Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Mayong hapon sa ating mga palangga nga mga tagpalamati. Kag syempre, welcome naman sa ating pagpangalagad sa This is My Life on Christmas Day. It's Saturday, December 25, 2021. Oy, ayaw niya, oh. Wala siya eh. Okay, sige lang siya, na. Sa adlaw yes ang Pasko, syempre, padayon man kita nga magalingaw sa inyo sa atong sinipagpangalagad. Yan of the night kita iya tubtubtak na alas 3 sa siniya nga kahapon na noon. Pero ang pagpangamusta may ni Tita Wilma sa inyo sa karonia nga I love siyang Pasko, kamusta? Kamusta ang Noche Buena kagabi? Ha? Bala, nakaupod na ito ng atong pamilya? Nakaupod bala na ito ng atong mga palangga sa kabuhi? Medyo mabulubudlay na ang atong sa Christmas songs. Well, anyway, okay lang na siya. Sa atin man, mga senior citizen da, kamusta kamo da? Kamusta kamo? Okay lang. Okay lang kami, Tita Wilma. Sa mga kabataan ba, tulog pa. Na? Sa bisan nga nagaulan kagabi, ara sa gihapon ang ila sinip. Hindi kitimprano pa kunong iba niya Christmas party on the street na sa mga kabataan kag magluwas man sina ano pag Tita Wilma paghulaw man sang ulan sa tion sang kagabi yun pagkatapos iya sang misa sang pagkatawo na ara bisan wala bala masyado gin nga palupok inaiya naobserbahan lang naton no naobserbahan naton sa iton sinipalibot bisan may ara man may nagapalupok laka-laka gid lang mga fireworks bisan paano na nga maselebrar ang adlaw sang pagkatawo ni Niño Jesus pero bisan nagaulan-ulan mabatyagan naton bisan sa mga sounds na lang kay ginapasalamatan ginaton nga may kasanag kita iya ma diri sa Dakbanwas sang Bacolod pila ka mga lugar nga wala pa masubo kag sa probinsya sang Negros Occidental ilabi na sa sur nga bahin sang aton sini probinsya no masubo man ang celebrar sang Pasko pasalamat kita no kag indi kita magdula sang paglaom sa gihapon indi kita magbuhi sang aton pagtuo kag pagsalig sa iya para nga sa ano para paano ganito yes para padayon siya nga magagrasya sa aton adlaw kang maghatag sang iya kaluoy para sa aton tanan. Hindi kita magdula paglaom. Mga preparasyon, mga pagselebrar, hindi ina silinggid. Dako nga kakulangan or dako nga kawadon sa aton kabuhi tungod sa aton na eksperyensya sa kabuhi, especially sa inyo dira sa sur nga bahin sang probinsya, alin sa siyudad sang Kabangkalan pagkadto iya sa hinubaan. Importante buhi kita kag makita pa naton ang silak sang adlaw, makaupod kag maistorya pa naton ang mga palangga naton, miyembro sang aton panimalay nga ara iya sa mga malayo nga lugar. Ang tanan matapos gid, hindi kita magdula sang paglaom. Pila, yes, espiritu sang Pasko sa nasiling na naton, ano, ang pagpaambitanay, ang pag-isa, ang pagsalig, ang pagbatsyag sang kalipay, kag sa gihapon ang pagpaambit importante ken. Isa man ina sang katuyuan sang Operation Tulong Task Force sang Action Radio Bacolod. Nga bisan paano sa gagmay-gagmay lang naton nga mga kontribusyon, may one West say contribution makasiling tabala dayon sa sulod ta kwarta, bisan sa indi sa kwarta.
sa mga ara dira sa aton, especially sa pagkaon, sa ilimnon nga tubig, nga mapaambit na iton sa aton mga kauturan didto iya sa mga nahalitan ni Bagyo Odette, Baw Odette kagyad, no? Gatdan kagid udet sa amon. Amon na sa nasiling ni nangton. Sa gihapon, si Tita Wilma upod ninyo tub-tub tak na alas 3 sa Sabado nga edisyon, sang This Is My Life. Sa mga kapoy-kapoy pa dira, na relax lang samtang kamo dira nagapulo pa huway kag naga-relax sulusandig sa inyo sinanahamtangan inyo pala matin-an sa gihapon upod ninyong inyo kubos nga alagan. Tubtub kita iyat teknalas stress sa sininga hapon sa inyo mga radio, sa mga naka-online naman updanay gihapon kita kag ara man dira makitaan kag mabasahan naton ang mga updated nga mga balita humalin kahapon hasta kagabi hasta sang pagsug-alaw naton sang pagkatawo kag sa siniman nga aga hasta iyaman karon sa gabi 24 oras. Mabasahan ninyo sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Kag ara kita dira of the night, no? This Is My Life. Pwede man kamo dira makasend dugay-dugay or subong na ara sila, no? Pwede kamo magkasend sa inyo mga greetings sa inyo mga palangga na sa inyo mga palangga nga pamilya na malapit or malayo man sa aton tamyawan ninyo. Tagaan naton kamusang kahigayunan sa siniiya nga hapon. Kay Sabado subong adlaw. Hindi kita magbasa man sang sulat sa karon nga hapon. Di ba Tita Wilma? May paambit lang kita pila ka mga bagay-bagay sa inyo sa sini nga hapon para nga mapmintinar bala naton ang aton sini kabaskog na ang aton energy sa aton lawas kay may ara pa nga dapat preparahan ang pagsug-alaw neton sa bag-ong tuig na anong dapat neton himuon kay sa mga masako nga mga tao sa ila trabaho sa kun ano man ang ila sini nga mga hilikuton gamit ang ila sini mga puwersa, ang ila kusog, na kinahanglan mamentinar na ito nagaton sa ni kabaskog sang lawas. May ipambit kita dira, pila ka mga bagay-bagay sa inyo sa siniman nga hapon. Kag syempre, ara man naton ka, horoscope kalingawan lang naton inaiatag sa kahapon. Kalingawan nga sa din pampatay oras, samtang kamo dira naman, pulupong ko o gapiyong-piyong gani matatubtumagop na kita sa pagpangapi alas 3 karon na relax lang dira kag nga to naman mga naka-online nga ara iya sa malayo nga lugar especially out of the country ara kamo sa iban nga pungsod pwede gid kamo man makapadala sang inyo mga greetings dira sa iton sa ni chat room sa This Is My Life sa Facebook Live sa Action Radio na pwede gid kaya palabuot na ito naton pagpanamyaw sa inyo mga palangga nga ari diri sa Negros Bacolod sa kutob sa malabutan sang aton pagpangalagad sa karon nga hapon. Sa YouTube, pwede man kita maka-obdenay kag pwede man kamo makabisita sa aton website, sa website sang Action Radio. Kay may radio man dira, click nyo lang, obdenay man kita, o pwede man ang aton sini mga balita. No? Pwede gid. Log in lang sa www.actionradio.bacolod.com.ph. Kaya sa ila naman mga cellphone dira, pwede man kamo makasend sa inyong mga greetings, ang inyong mga hibubunot iya, mga kasakit nga inyong na-eksperyensyahan sa karon nga pag sa ulog naton sa Pasko. Arang atong text hotline, pwede kamo dira makasend sa 0963 757-0874. Again, 0963-757-0874. Why lain matiyag? Sige lang, go. Kinanglan makayuhom, kamo makahulag, kamo makaatubang, kamo dira tupad balay ninyo, kag mag-wave and say Merry Christmas, malipayon nga Pasko, kung hindi ninyo sila malabot iya sa text o kung sa inyo man via messenger sa inyo Facebook. Gawa kamo dira kag manamyaw, malipayon nga Pasko or Merry Christmas, nga nagayuhom. Hindi ka mo magpakuribong sa inyo mga puluyan. Kinahanglan ipabatsyag na iton sa iton mga kaingod tupad balay sa mga nagalabay nga malipayon kita. Relax lang anay dira. Pero Tita Wilma, sa gamay man naton nga mga update sa karon nga hapon, talupang doon tagin na iya ang aton sining mga nahalitan nga mga kauturan.
Since Christmas Day subong, na ano mga mensahe sa aton presidente, no? Ang mensahe ni Presidente Rodrigo Duterte sa karon nga adlaw Sabado, it's Christmas Day, na sa gihapon padayon siya nga naga panawagan sa bugos nga pungsod, nga kinahanglan padayon man naton nga ang kunon kundi kung wala ka ginman niya sang duga nga kusog kapag siko kinahanglan kabakod, kinahanglan ang bugos nga pungsod may kabakod kita bilang isa ya ka pungsod para aton malampuwasan ining kahalitan nga dulot ni Bagyo Odette kag sining padayon man nga gina-eksperyensya naton nga pandemic ang COVID-19, di ba? O kinahanglan sa gihapon hindi lang tutukay naton ina pero talupang doon gid naton kay hasta subong nagaantos pa kita, no? Nagaantos pa kita sining virus nga ini gani padayon man kita iya nga magahalong puwerte niyang pandemic mo, no? Amo na siling ni Presidente Duterte sa niya, as we commemorate the birth of Jesus Christ, kinahanglan gid naton hugot nga pagpangamuyo, and let us also welcome this occasion with stronger faith, kabakod nga pagtuo, kag kabakod nga paglaom. Kinahanglan di kita magdula sang paglaom ilabi na nga nagapadayon ng aton pungsod nga maka-recover sa epekto sang kahalitan ni Odette. Ina ilang pila lang sa mga mensahe or kabayan sang mensahe ni Presidente Duterte para sa aton tanan. Kag magluwas man sina Tita Wilma, no? Kung aton balalan tawon ang sitwasyon, especially dito sa Surigao del Norte, na makitaan naton makitaan to nato ng isa bala ka survivor, no? Makitaan ta na da si Joy Parera, 31 years old. Nagtambong na siya sa misa, Christmas Mass, o po na niya sinibana sa San Isidro Labrador Parish Church sa Banwasang Alegria, Surigao del Norte sa putok-putukan nga bahin sang Mindanao. Na siling niya, ang hambal niya, ang importante sa karon amo ang amon kaluwasan. Ang amon ginasinggitan upod sang akon mga kauturan diri sa Surigao del Norte, labi na diri sa bahin sang Alegria, amo ang pagkaon kag ilimnon nga tubig. Kay nga ang mga nagtambong sa misa nga mga deboto na nagpangamuyo gyud kag ang ila lang gid wish or handom sa karon nga tuig nga makaangkon sila sang panibag-o nga bubong sang ila panimalay, pagkaon kag maayo nga panahon. Maano bala masakit para man sa aton. Wala ta mahimo na kita nga ordinaryo nga pumuluyo. Wala ta mahimo kay wala kita sang ikasarang. Ikasarang sa pagbulig sa ila sa mga material nga mga bagay, na ikasarang nga luyag naton sila labuton kay kita ultimo lamang amo na siling naton kun kita tumuluo kag nagapati nga may Dios ang kalibutan. Isa lang gyud ang pinakamaayo naton nga mahimo nga mapalabot nga pagpangamuyo sa kahitaasan para talupang doon kag buligan ang mga nahalitan. Tuod ginabala, no? Kay wala sang pinaka-powerful sa tanan, kundi ang pagpangamuyo. Hindi lang sang isa ka tao, hindi lang sang pulo or dinusena nga tao, man kung mabaskog kag babakod ang mga prayer warrior, ay ang Ginoo yan nalipay gina, kag gina-grant gid, ginasahatagan gid sabat ang aton pagpangamuyo. Hindi man diretso, pero sa lain naman nga pamaagi. Amo nang ihambal sang isa didto ka devotee, no? Deboto, niya. Padayon sila nga nagagamit sang facial mask. Kung magtipon sila sa sulod sang simbahan. Bisan paano amo ning natabo, pero nahimo pa nila nga magdekorar sa gihapon sa ila simbahan, kag nagapangamuyo para sa maayo nga pagsulod ni naman sang bagong tuig. Siling niya ni Father Vertusado, no? Siling niya ni Father Ricardo Vertusado, siling niya, we still have hope. Ara gihapon ang amon pagtuo kag pagsalig, paglaom sa pihak sang kalamidad, mga kalamidad nga ila gina-eksperyensya. Still nagapabilin kami nga babakod sa amon pagtuo sa mahal nga Dios. Siling niya pa, Christmas is the one
of the most important events nga ara sa Christian calendar, kag ara man, of course, sa pagtuluhan sang mga Katoliko, nga majority diri sa aton sa Pilipinas, kabalugid ta na iya. Typical nga pamilya sa mga Pilipino ang pagtipon kag magkaon. Hindi man sa bongga-bongga nga preparasyon kag panami-nami isang presentasyon, kundi ang tagsa kabalatyagon nga mapabatsyag naton sa aton pamilya mismo kag sa mga tao nga ara sa aton palibot. Nga ara ikaw, ara kamo nga nagapabatsyag, no? Nga mga naga-inunungay kag naga-binuligay. Matandog ka bala, ako ti mabasa man lang ko, pero kung ang imo bala ginabasa kag ginatanaw, imo bala nga i-internalize sa imo kaugalingon. What if kung kami, baw Lord, hindi lang, no? Makasiling ka bala, nga kung kita ang mo ang ara sa ila lugar, ano pagidayhan ang aton batyagon? Sobra pagid. Ang iban may ara nagapautwas nga kung kaisam, Lord nga akamigid, which is not good. Di ba? Naghambal kita. Anuman nga mga unos, anuman nga mga pagtilaw, anuman nga mga kalalatan ng maangkon, ma-experiensya naton sa kabuhi. Wala kita mataro nga mag-question sa iya, kundi magdangop kita sa iya, kag magpangamuyo kita sa iya, kag magpangayo sang iya buli. Nagara naman, nagwali naman si Tita Wilma, pero hindi, akon pautwas, nga gusto ko man ipabatyag sa inyo mga palangga na ton, nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Kag magluwas man sina, syempre, naghambal ni presidente na ton, ang mga ginhalitan ni Bagyo Odette, tagaan ni Duterte sang tag-5,000 ka pesos kada pamilya, pero diin ina nga lugar, titawe. Hambal yan na, kay dito sa Siargao yan na, una pangagin pa utwas man. Kay hambal yan, nag-joke siya gani una, hindi ba una yung joke, 30 to 40,000 pesos or 30 to 40,000 pesos ang mabaton sang tagsa ka pamilya, pero ginklaro niya, 5,000 na lang. Nakita mo giling na, hindi kayo nagpamulong-pulong siya sa may Cebu City mo, no? Sa Banwa sang Tisa. Siling niya, may ara kwarta, pero ginapabalo niya lang, hindi dapat patihan kag paabuton ang iya ginpanghambal nga maghahatag siya 50,000 sa kada tawo. Ginpamangkot siya pagani sa ikaw gilingon. Ay diin na iyan akon kawaton nga pundo, do something nga amo sina, di bala? Kaya hambal niyan na nakatipon siya sang 10 bilyones pesos paagi sa pagbuhin sang pondo sa pila ka mga proyekto sang gobyerno. Ti may mga nahataga naman bulig, kag ginapadayon gihapon ang pagpanagtag sina para nga may magamit man ang aton mga kauturan sa magagmay lang mga pagselebrar sang Pasko. So inahambal niya, no? Pero paabuto neton sa aton sini mga kauturan ang halin gidiya sa gobyerno. Ti kay aton sini pilaman ka mga ahensya sang gobyerno bisan ang aton mga LGU, no? Ang aton sini mga local government units nagapalabot kag nagapanagtagman bulig sa aton sini mga kauturan nga nahalitan iyan ni Bagyo Odette. Di ba? Pasalamat gid kita kay kita bisan ang mga ultimo, bisan isa ka bottled water gina donar. Kipinsaron mo na. Ti sa amon na may ara gani nga inistorya nga grupo-grupo, tipon-tipon, tabalabugas, bisan tagduwa-duwa lang ka kilo. Tapos isulod sa sako kag idonar. Di makita mo bala mabatsyagan mo nga sila nagabatsyag man sa sitwasyon sang ibay naton nga mga kauturan. Tido kay nami lang na. So, ina lang gidya ang aton sininga. Mapabatsyag man sa inyo karon nga hapon, pero hindi man naton iya pagkalimtan. Nga kami diri sa Action Radio Bacolod, especially paagi man sa Operation Tulong Task Force, nagatipon kami sang kung may ara ka modera nga mapaambit para sa aton mga kauturan didto. Ara ginatipon ina kay te personal man ina nga idulong didto kag ipalabot sa aton sini mga kauturan, no? Pwede kami makabaton sang inyo mga bulig kung may hatag kamo nga bugas, basiling hindi kami tawi ya kasarang sang tag isa ka sako nga bugas. Ay anak, magadako ang imo bulig, ang imo isa ka kilo mangin isa ina ka sako. Kung ang tagsa-tagsa sa aton may 50 ka tawo nga
maghatag, magdaho, magdulong or magduhol diri sang tag 1 ka kilo nga bugas. Supton mala namon sa isa ka adlaw kung makatipon kita 50 kilos, isa na ina kasako, hindi bala? Nan. Kung ginalon man nga tubig, masupot man ina. Yes, mabaton gid sang aton mga kauturan. Makaluluoy, kalain ba tiyagon kay kita gani nga diri hindi ta kainom tubig, kilalain man tiyag ta. Ako 5 minutos hindi ko kainom tubig or 3 minutos, gamala tutunlan ko. Yes, sorry lang dira. Ang imo tutunlan, ang ako niya laway galapuyot na. Di mo na bala, amo na ka-importante. Amo sili naton okay lang bisan wala suga. Ako ya personal ko na iya nga opinion, no? Bisan wala suga, basta may tubig lang kag pagkaon ng tao, okay na. Tutuod ginaiya. Tapos ang iban pa naton nga mga kauturan, hay ginahingalitan pa ining mga kauturan naton nga nagainantos sa epekto iya sang kahalitan ni Udet. Masakit ina panumdumon. Bawdiin man ang inyo mga korason sa likod o kung sa inyo iya dapa-dapa, paamo ka na. Maamo na lang tana, kay hindi man ta ka say bad word, kay bad man na, di ba? Nga kabaytan ni Batsyagwa, tandugon man sang Ginoo ang inyong mga balatyagon kag paminsaron, makamuklat, nga imbis hingalitan ninyong mga kauturan na tondera, buliki ninyo na. Di pwede kita makadonar bugas, amat-amat, na hindi gani mga dilatas, na kung may sobra ka muda sa mga natipon-tipon ninyo dara nga dilatas sa inyo tulong-tungan, isa duha pwede na ina or noodles, pwede na ina matipon naton ilimnon nga tubig, importante. Pero tutuod ang mga tinapay kadasig man maubos. Kung pwede pag gin mga tinapay nga hindi balaya dali-dali nga mapanos nan. Hindi dali-dali mapanos na mga biskwit pagid pwede kina naton ma-share kag para naman sa personal hygiene sang aton sini mga kauturan. Although nga ano bala Tita Wilma, ginagya na sila sang bagyo, pareho man gihapon naton sila nga naga-experience sang pandemic. Hindi man sila gihapon safe sa COVID-19. Pwede kita makadonar para sa protection man sang ilatag sa kaugalingon. Face mask. Pwede kita kahatag face mask, pwede kita kahatag alcohol, di ba? Yes, pwede naton ina ma-share sa ila. Ay ng mga habon pagid, habon panglaba, na habon pampaligo, or may mga shampoo, toothpaste, wala magamit nga toothbrush, pwede naton ina ma-share man sa ila. Pwede tapagani mahatag kung may ara, tadaya tagpila ka bottle sang vitamins, abi i-share nyo da kung daw mabulubog at gid kay kinahanglanon nyo man ina. Kung may ara ka mo dira pila ka bottle or pila ka stubs, ma-share ka mo dira bisan kung binutelya bisan isa ka botelya nga may 100 tubs, ay dako na nga mabulig para sa ila, no? Hindi kita magdinlok sa karon iya, ilabi pa nga Paskwa subong tungod nga ang Paskwa is bulan, our season of love, season of sharing, and loving. Ay, ambot alamang giliw, no? Kaya kung ano pagid ang mga bagay-bagay nga pwede natin mapaambit sa itong dira mga kauturan, no? Kung daw bulubudlay sa inyo man, pwede man kita makashare kung may sobra ka mo dira nga cash, no? Kung may cash ka mo, pwede gid ka mo iya makapaambit. Pwede nyo man ma-Gcash. Kung paano, kung may mga Gcash apps ka mo dira, pwede man. Or sa mga remittance center, pwede ka mo kapadala via Gcash. Sa diin nyo na ipadala, ang ngalan, ang Gcash name nga gamito naton kay Action Lord Chan Diaz lang. Kay siya ang charge mo, no? Ang Gcash name, Lord Chan Diaz. Kag ang Gcash number, pwede ninyo dira lista, no? Para magamit man naton. Bisan pinisos-pisos lang na iya, na makabulig ina kung matipon naton. Okay? Gcash number 0947 637 6786. Again, 0947-637-6786. Okay, pwede nyo ina. Kay, ang mabayton matipon manamon nga cash donations, ibakal manamon ina. Sang pwede iya, either bugas, na, kung ano man nga mga kinahanglanon, tubig dito sang aton, mga kauturan sa
sur nga bahin sang Negros Occidental nga ginhalitan ni Bagyo Odette. Amo man lang na mga anak himuon ta. Pero luyag lang naton man ipahibalo sa inyo nga pasensya gid, hindi kami anay magbaton sa mga used clothing, sa mga panapton. Tungod man sa paglikaw naton kay pandemic pa subong. Ilang taon man naton, kag pensaron man naton, batyagon man naton ang sitwasyon sa ikaayong lawas ang aton sa mga kauturan dito. Ha? Okay, pwede kid. Pwede man kamo sa liwat, inyo mga greetings, inyo mga mensahe, luyag ninyo man ipalabot dito sa aton mga kauturan kung may mga pamilya kamo dito sa sur nga bahin, nga nahalitan, ara aton nga chat room, pwede. Ara man ang aton sini nga text hotline, again, 0963-757-0874. Again, di ba la, Tita Wilma, hoo na. Gani, ari pagid, may isa pagid ko nga tandugon. Sa aton dira mga kauturan, sa mga kauturan naton nga nagaupod sa aton sa siningapon nga may mga entry kamo sa aton SAP sa ARB or sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod, mabunot kami karon isa man ka winner. Magabaton sa aton premyo nga 500 pesos nga cash. Okay? 2:09 na Action Radio Philippine Standard Time. Mga produkto na isang Dr. Alfred. Merry Christmas! Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH. Love Rate. Okay, sa mga naka-online dira sa liwat, Merry Christmas sa inyo tanan. Yes, ang eton man pagpangamusta dira sa inyo, kamusta lang dira, hinay-hinay lang kita ha. Okay, nagaupod man sa eton sa sininga hapon ba? Tita, good afternoon, tita, please greet Samagola, insekto na Samagola. Sorry, na sa magulang ko na muna siya. Sa magulang ko nga si Manong Rollis Dinoy, ara siya subong sa Manila. Okay. Ano i-greet ko sa iya? Merry Christmas. Mename, Boname Dinoy. Okay, Merry Christmas, Rollis.
dira sa Manila, halin ina sa imo mga utos sa bugos nga pamilya kay nanay kag kay tatay mo. Ruming and Girom Dinoy, salamat man. Merry Christmas, Tita Wait, here from Saudi Arabia. Ay, ara ikaw naga-online subong, no? Kay Jark Leaper. Kuya, stay safe and healthy man. Merry Christmas sa imo. Rio Ligaspe, Merry Christmas. Nangwe? Yes, okay. So, thank you, kid, no? Merry Christmas man dira sa inyo kaga mayong hapon. Okay. Jig Spanes, hi, Tita Wewe. Kamusta? Jiggerny. Bata Bibing. Oh, Merry Christmas, Tita. Oy, Jigs, may asawa ka na, pamo ka na, balambo ka. Dugay-dugay, wala na ko balita sa inyo. But anyway, Merry Christmas sa inyo, tanan. Upod man ang inyo mga uto dera, ha? Enski Guanzon Albia. Merry Christmas, Mom. Yes, sir. Merry Christmas man sa imo kag sa bugos nga pamilya. Vicky Zamora Fuentes, good afternoon, Tito Wems. Merry Christmas sa tanan. God bless always. Yes, likewise man. Love and care each other. Na mensahe this Christmas ni Sir Lester Ray Benitez. Sir Lester Ray, thank you, kid. No? Thank you so much. Merry Christmas man sa imo kag sa bugos man nga pamilya, no? Kag salamat man sa pagpadala mo sang stars, no? Thank you for sending stars that this is my life. Lauren Diaz Lukban Cosio, Merry Christmas man sa imo, salamat. Yes, Martin Aliling, good afternoon po. Siling ni Sir Martin Aliling, mayong hapon man. O Femi Tapang kausapin, good afternoon. Patamyaw ma'am sa mga family kausapin sa Kawayan, even wala pa sila kuryente kag signal. Thank you and Merry Christmas. Ahay, yes, malipay na sila nga ginadumdum na ton sila. O Femi, Tapang kausapin, salamat ma'am. Salamat man. Siling naman ni Ma'am Ana Sinoro, I just like to smile. So go, Ma'am Ana. Go, smile. Are you not feeling well? Merry Christmas sa imo, Ma'am Ana Sinoro. Merry Christmas, kid. Correct again, Tita Wilma. Happy, enjoy. Kag pray, kid. Okay. Thank you, kid, Ma'am. Loris Diaz. Loren. Apat na namata ni Tita Wilma. Loren Diaz Lukban, Cosio. Merry Christmas, Tita We. Subo sang Christmas, wala context sa pamilya, sa barangay, Kabakungan, La Castillana, wala signal. Merry Christmas lang da sa family Lukban, Kagosyo family. Salamat, Tita We. Watching live from Riyadh, Saudi Arabia. Bawara ka mo da sa Middle East, da matulo, man luha ko, No, mo gina malayo sila, kabudlay tuod, nga wala komunikasyon. Ipangamuyo talang matapos ang rehabilitation sa amoya nga lugar kag magbalik sa serbisyo sang kuryente para makaangkon kamo sang komunikasyon. Ma'am Loren, don't worry, just pray para sa safety sang imo pamilya sa La Castillana. Kabay pa nga ang pamilya mo na sa La Castillana ara lang sa maayo man nga sitwasyon, no? Pamilya Diaz Lukban Cosio. Merry Christmas, everyone. Yes, Sir Lester Ray. Thank you. Kay Fina Yaon, no? Merry Christmas man. Salamat man sa imo greetings. Melvin Pinya Fiel. Merry Christmas. Thank you. Merry Christmas. Ara siya ho. Garakak siya ho. Sir Melili Oligo. Pila ka adlaw mo absent nga, not good, not feeling good, or very busy lang gid ikaw sa imo cafe, no? Sa Banas Cafe. Sir Melili Oligo, Merry Christmas. Yes. Siling niya, Merry Christmas to Mom Vanessa Starmeyo, Doc Matmeyo, Jinky Dialagdon, and Noel Amar. Kag syempre kay Sir Alex Montesa. Yes, sa ila, Sir, Merry Christmas man. Kami nagapasalamat man sa Action Radio sa inyo tanan, ha? Appreciated gid ang inyo sini mga efforts kag ang inyo suporta para sa amon. Lester, take care of yourself always and God bless. Nagaka-touch gid ko bila sa imo, Sir Lester Way. But anyway, thank you gid. Ma'am Connie, yes, ada si Ma'am Connie Laparan. Good afternoon, Tito We. Merry Christmas. Stay safe and God bless. Likewise, Miss Connie. Kamusta ang
Ano, Noche Buena kagabi, paamo ka na bala. Merry Christmas, ani. Wow, 400 gid, 400 stars gid ang ginsend ni Sir Lester Way. Thank you. Tawe, Merry Christmas to you and all ARB and EFC Fans Club. Nga awala katuya pag-get together sang Energy Fans Club, Sir Meleli. Ano ikaw, diin ikaw, paamo ka na. Pangitaon mo gid bala. Kay tiing nang amo man lang bala ng time nga we don't even expect nga met kita, mawala lagi ko ga-expectar nga dira naton makita. Nga kaya, syempre, tigong lang, messages nyo lang, ang amon man mabasan, pero in person, ginpahinugutan nga makakita ay kita, bisan mga naka-face mask kag naka-distansya isa kag isa. Thank you, Gid. John Vicente, salamat, Gid. Good afternoon, pakigwitman family ko sa Himamaylan City. Barangay Carabalan sa Family Vicente, from John Vicente o Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Salamat, ma'am. Merry Christmas. Yes, kabay pa. Na makalabot gid ang imo mensahe, John Vicente, sa imo pamilya dito and hoping nga they're safe man. Loren Diaz Lugban Cosio, thank you man for sending 100 stars. This is my life. Salamat gid and Merry Christmas sa man sa imo. Okay, Ma'am Ana Sinora, thank you. Salamat gid. Enough na lang, nanay. Karon ko na lang balikan ang iban nga mga greetings naton. Ha, relax lang. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pagtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon si mga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink.
For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod. Ay, kanugon, hindi ko siya ma-play. But anyway, okay lang natin. Away ka man, choice, bitawe. Oh, alas 2:23 na. Ay, antes man ko gali. Akaroon na lang, Tita Wilma, ano? Katuan nanay na to na nga to ma-share sa atong sini mga palangga nga mga tagpalamatiya sa karon man nga hapon. Kay ti, kabaluman kita, na ara isa pa lang ang aton sini nga na-encounter. Natapos neton ang 9 days nga novena mass para sa sa aton sini Misa di Aguinaldo sa mga Katoliko. Ti sa iban may mga hilikoton and very busy kag pagkatapos kagabi hindi bala nagalobat man, diba? Nagakalobat kita, nagaluluya kita, kinahanglan ma-maintain neton kag maangkon neton ang aton kusog, ang aton puwersa, ang aton enerhiya sa aton lawas. Ganyan mo na siling ko, i-share ko ni sa ila. Nga kinanglan makaangkon kita dugang nga energy kag kabaskog sa lawas para sa aton adlaw-adlaw nga hilikoton kag sa mga palaabuton man naton nga mga obligasyon. Una-una kinahanglan hibaluon man naton magkaon gid kita, no, sa mga pagkaon. Pagkaon nga makahatag sa aton dugang nga kusog. Pero abi ninyo bala, importante sa iban, why ka mo nagapamahaw, no? Kay ti ang regular meals naton, pamahaw, panyaga, panyapon, iban wala na nagapamahaw. Pero abi ninyo, amo nang pinaka-importante nga meal for the whole day. Pamahaw. Kaya nga, pag kinanglan mamahaw ka mo, nga mamahaw ka mo sa pagkaon nga may mga proteins kag carbohydrates. Kaya ang carbohydrates, especially makuha na sa tinapay, sa kanon, sa utan, na hindi inatuman para nga magbaskog ikaw. Kinahanglan may protein man ikaw. Kinahanglan may gatas man ikaw. Or if not, ang pinakamapos, scrambled egg. Ako, boiled egg, may na kay wala oil, di ba? Scrambled eggs or inang, nalipat ko sang term niya, na bukuon mo lang sa tubig nga nagabukal-bukal bala na amo na ang himuon mo na kung gusto mo sunny side up nga hindi oil gamiton mo na pag kinailan kanon gid. Pero kung may kaya da ka may dayang pwede nga source ang protein, may tapa da okay gid. Or bangrus, bangrus is a good source of protein, pero sa iban nga may ginabatyag sa ilalawas, ginadumili man, di ba? Tungod dira, abi ninyo kung nami ina nga pamahaw. Kag hindi nami nga pamahaw para sa inyo, labi na sa mga kabataan, sa mga teens na itong sa karon, nga mamahaw ka, okay na ko yung makakaon ko da, kung may cake da or may muffins da, okay na or kaon na ko yung samada, okay na ko, busog na ko na iya. Or if not, kung may ara na donut, okay na ko na iya. Hindi, kinahanglan. Kaya nga, ang pamahaw importante para sa bilog nga adlaw nimo nga hilikoton na. Kung magpanyaga naman kaon ka lang hustu-hustuhan. Kay tandaan nyo gid nga ang pamahaw saga amo inang pinaka-importante. Pero pag abot, amo na siling naton nga breakfast, you eat like what, pag ugto, eat like what, pag panyapon, eat like what. Di ba may amo sa nada sayings na, kung udto, hindi man sobra-sobra ang imo kaunon. Kaya ti siling panyaga, way ko ka pamahaw, or gamay lang na akong pamahaw, isa lang ka tinapay, kinanglan, damuon ko akong kaon. Sala man na. Kaya nga, kung busog-busog ka, hallelujah, lawas mo. Kapoy, kabatsyagon kay busog-busog ka. Kag may tendency nga, tuyhon ka. Di ba la? Kung damo ang imo makaon. Kag advice lang dira. Kung damo imo makaon sa pagpanyaga, hindi ka man magpungko ka magsulusan. Di kay dugay-dugay, horago ka na kung nagahorago ka. No? Kinanglan, kung damo imo kaon kag busog ka, abi, paglakat-lakat to pa kato sa balkon or naog kato, pwede man kag magbalik naman. Kaya para bala ang pagtunaw sang pagkaon mo, very good gid. Na importante gid ina. Kag isa pa gid para nga ma-maintain ta ang aton energy.
kinanglan may kusog kita. Exercise, gamay lang, simple lang, mga light exercises. Paglakat-lakat na hindi nga lakat na tikang-tikang, kundi lakat-lakat abi nga medyo dasig-dasig, manami na siya nga exercise. Pari ko Tita Wilma, bawin na hinay-hinay, subong dasig na kung maglakat. Magwakaton, kaya na. Kaya nga, ang pag-walking na ton, bisan light lang, nagapa-awake ina sa aton, nagapa-bugtaw, nagapa-active ina sa aton. Kaya nga, kung maka-walking ka, nagapanami na siya sang flow sang imudugo sa lawas. Gapanami gina sang dugo sang aton lawas. Kag, dugo sang aton lawas. Ang dugo, sa bugos nga lawas. Especially sa aton brain, sa aton utok. So, kinanglan o galion ta na, ara pagid para makaboost pagid sa aton energy, ara hay, kaon kamuutan, ina mga makaya talang nga utan, kay kun inang mga malahalon nga utan, ina mga spinach, mga wheat grains, medyo mahal-mahal man na daw yung mga spinach nga ina, di ba, mga broccoli, mga mabakal ka, isa ka broccoli, ginuo ko, gadako pang kamumuos ang baby, 60 pesos. Di kung ikaw na lang makaon, okay lang, istimo na lang para mapuslan mo. Paamo ka na lang na bala. Okay, isa pa gid. Kung diin ka naman nagakadto. Kung nagaobra man ikaw, kung may ginahikot ka dira sa inyo, na isa-isa lang. Kung ara man sa imo ginatrabawan, isa-isa lang. One at a time ang paghimo sina. Hindi ka maghimo sang bagay o magtrabaho sang, let's say for example, tatlo ka mga trabaho nga dululungan. Kaya nga, gaparik-parik, kapaminsaron mo, gaparik-parik man, maubusan ka energy, kag malesen man ang imo pasensya, irritable ka, nautis nyo na mas nami nga maplano na to, ang aton sini mga hilimon within the day, anyang routine na to na adlaw-adlaw, himuon na to, para nga, kalmado ikaw, kang makayuhom ka pa na. Isa pagid, pili ka bala sa mga tao, let's say, damo ka man friends, pero pili ka sang mga friends mo nga mga positive, ina mga maayo nga mga ideas nga makawa sa ilaba kag kung mag-ilistorya ka mo mga mapuslanon, hindi ina mga makahalit sa inyo isig ka pareho, no? Nami nga mga tao, ina mga tao nga may nami man nga personalidad kag nagahatag kay nga sila nagahatag sa aton energy. Gatag man sa aton sila encouragement, di ba? Nami ginaya tutuod kapin pa ko nagapabatsyag nga love mo man sila, love ka man nila, no? Tapos kung may ara sila makita nga diferensya, gapabatsyag sila sang ila concern, ginaklaro sa imo, pero kung hindi magpabatsyag, hindi kang magsunggod-sunggod, ti kabudlay naman. Pero kinanglan mangin positive lang kita tanan, para good ang flow sang tanan. Likaw na lang kita sa mga tao nga, inang mga tao ba lang nga depressed, mga tao ba lang nga, feeling mo daw, akig ni sila ya permi, akig sa kalibutan, kag ang mga tao nga, mga problemado. Likawan lang nato nanay sila. Pero kung ina mga problemado, kag feeling mo, kag mabalaan mong problema nga daw, pwede ka maka-contribute, mas nami inaman, no? Kag ari, hindi lang maghagay tutok sa telebisyon, may mga chances mo, ngang TV, kung makapungko ka, naobserbahan ko na na-experience ko na nasa Kalawigon nga wala kita nag-uplanay. Tubang ka sa TV, nalingaw ko sa Korean telenovela, di ba la? Gakalingaw ka bisan, sa subtitle ka na lang bala mo, gakalingaw ka, kakalight sa mga story, kag, daw stress reliever, do something, na, pero wala ka sa may mahimo, wala ka sa may maobra, kinanglan tagaan mo gid time, kontrolon mong kaugalingon mo, i-off ang TV, obrang ulubrahon mo. Or, liton ka naman sa lain. Let's say, kuha ka libro, makita mo basa ka, or kung ano naman ang, hindi ka lang magtutok sa isa, no? Kinanglan gid. Kung gusto mo maglingaw-lingaw, pwede sing along ka kung may ara ka mo dira. Kung kalingawan mong pananom-tanom nyo o istoryahan mga tanom mo Kaya nga, naghahatag man ina, duga nga energy sa aton. Di ba? Ang aton sini mga tanom or magbasa ikaw, may pamati ikaw, kay ti ang imo man imagination nagalakat man way labot nga nagalakat nagadugang man ang imo ighalangop kag may matun-an man ikaw, di ba la? Yes, magluwas pagit sina oy pamati man kaugalingon mo na importante ina nga advice
Kaya nga, ako hindi mo pagpamatian ang kaugalingon mo. Let's say, busy ka lang nga kabisihan, tananin mo lang kabisihan sa kaugalingon mo without hearing yourself. Wala mo ginapamatian ang kaugalingon mo. Kasi kapoy ka na, sige, kay kinalan tapuso ko. Hindi. Kinahanglan kid. Kaya nga, may ara, mga matawag bala natin sa ating lawas nga circadian rhythms. Kinahanglan gid talupang doon nato nila kay may mga tion nga feeling naton ang energy ta full of energy gid kita pero may mga tion nga feeling ta dahil do kaluya gid wala ko kusog di bala na kung kaysa may ara nga malipayon kita kung kaysa nga daw feeling mo nga do kasubo normal lang na iya kung kapoy ka rest pahuway hindi pagpilitang lawas na kinanglan mo man multivitamins. Inom ka man multivitamins. Di nga mga food supplement nga makahatag man sa imo. Na para nga madugangan man imong energy. Kaon ka man prutas, utay. Pero kung may bisyo ka, anong bisyo, panigarilyo, painom sang alak, ay, tawe, hindi gin malikawan kay tiara, holiday season, Christmas celebration, di ba la? Ay, mga anak, hingalit lang ang kanami turn sa pagpanigirilyo kag pag-inom-inom dara. Pero sa ulihi, kung atakihon gani ka mo or sukton ka mo, sobra gidera. Inyo baga. Sorry. Siyempre, batyagon ninyo sa inyo tiyan, malita ng inyo siniatay, ay kabudlay. Budlay, bila mangita oxygen sa lawas, tandaan nyo gina. Kay tandaan nyo nga ang pag-inom sa makahulubong nga ilim nun, makapabuhin sa inyo energy, may hangover ka pa. Tunan mo man magsilingan, no. Hindi. Kabalo na gitaya, nga kita nga mga Pinoy, huya tayo magalibad sa aton friend. Hindi kaya ka pa malibad, bisan sila hindi ko mag-inom, maglabay or magbisita sa imo. Hindi kagig ka pang hindi. Tungod dira kung kaisa, ginaabusuhan man kita. Or kita mismo nag-abuso sa atong kaugalingon tungod sa mga bisyo, pagpanigilyo kag, pag-inom-inom, or whatever. Bisan hindi, masarangan sa aton oras, ginagkulang kita sa mga oras, kaya why kita mahimo. Kag hindi kagig ka pa malibad. Pero pwede man, nga pasakayli lang, pangabay lang sa ila, sa laina, na kinahanglan gid, kabalo kita maghambal, hindi lang pas lang ko. Ay, daso naman, mga mo na bala. Kung busy man ikaw, kinanglan maghambal ka man nga, hindi ko na masarangan. Do hindi na kaya sang powers ko, ma-rest kid ko. So, pila lang inaiya sa mga paambit ni Tita Wilma sa inyo karon nga hapon, nga kinanglan himuon ginaton, no? Himuon ginaton para man sa aton ikaayong lawas. Para magdugang ang aton energy, manumbalik man ang aton sini energy. Kabay nakabulig inaat. Or relax lang ha. Aton sini winner, dugay-dugay, magbalik si Tita Wilma. May ara na sir. O, karon na, no? Karon pagbalik ni Tita Wilma, before or after kita mag-horoscope para sa aton winners ang 500 pesos nga cash. Mabalik ako pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahanumdum. Life Extension Vitamin. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon. Okay, manam yun. Ano naman what's Tita Wea? Yes, true gid ga agreement si Sir Lester Way. Thank you gid Sir. Kati Veer, good afternoon. Happy gid ko tawe sa advice mo. Always think positive. Sana all, no? Kinanglan tagin man sir kay makadugang pa na sa aton dugang maayo nga pumatyan. Account ko ni ang imo account, imo respond. Gapahalipay sa aton. Time management and think positive, correct na Tita We. Okay, thank you good sir. Ara na siya. Diding alohamiento, mayong hapon, Action Tito Wilma. Monitor from Barangay Antipolo, Pontevedra. Adlaw-adlaw gid bawa. Alohamiento family. Salamat. God bless us all. And Merry Christmas. Angela Gayundato Castillo.
ginlaktawan mo ta message ko. Hindi anak, wala ko sa may ginlaktawan. Ha? Wala ko sa may ginlaktawan nga message. Kung hindi ko na siya makitaan ko na sa sulod siguro sa imo, sa akong diri ulihi man ang sulod na, di ba? O ara ho na si Angela gayon dato Castillo. Ara. Good afternoon Tita Wilma, Bangga Tutong Uno, Barangay Felisa. Merry Christmas to yes Angela or Angela. Merry Christmas man sa imo. May damo gid nga salamat. Bao nga mga anak mo. Inday Ronnie Trava. Good afternoon man dira sa imo and Merry Christmas. Yes, so araman be. Si Inday Virgie Olpinda. Merry Christmas sa inyo dira. Virgie Olpinda sa may Celine Home sa Barangay Estefania. Mamayong hapon lang dira. Lorraine Diaz Lukban Cosio. Yes, thank you, thank you. Diding and John Vicente Inske. Vicky Zamora Fuentes. Kay Dos Kidos. Okay, Merry Christmas. Kay Rose Lynn Valdesimo. Merry Christmas, Mandera. Jolly Ann Ribalde Peñonal. Mayong hapon man. Rains Indayaw. Lindayaw, Tita Wilma. Okay, Rains Lindayaw, salamat, Gid. Okay, enough lang nanay. Mabalik lang ko karon naman ha. For my time. Okay, Gid. Thank you. Ada man sinday ka TVR ganyan. Good PM. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022.
Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kagang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayok mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kapo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elemental
kami nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basi para ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay anunsyo sa Pag-asa ang panahon sa Magapadayon sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ara, no? Tanawon naton ara aton sining magabaton sang 500 pesos nga cash aton linya. Abi, testingan na naton, hulatan naton. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Okay. Betty Lawanta, kumusabat siya. Hello? Hello? Mayong gabi. Joke ha? Mayong hapon. Mayong hapon. Merry Christmas. Merry Christmas. Yes, sino ni? Si Mary Connie. Mary Connie? Oo. Taga diin si Mary Connie? Sa Silay. Taga Silay. Mary Connie Sitjar or Sithar? Sithar. Sithar. Pila nang edad ni Mary Connie? 36. 36. Pero matiyag ko bala, do junior high school, parang tingog mo. Okay, Merry Christmas sa imo, kay sa imo mong pamilya. So, do medyo maswerte, kay tikaw nabunutan naton nga makabayton sa premyo nga 500 pesos nga cash from Action Radio Bacolod. Na? Isa lang gid Inday Connie, isa lang gid ang pangabay ni Tita Wilma. Gusto ko lang mabatian sa imo ang tagline sa Action Radio Bacolod. Pwede lang, no, mabatian ta na sa amon sini mga reporters kung naga-report antes magpaalam kag sa mga anchors man antes magpaalam sa sa programa, pwede lang makasubpon ka bisan kay Tita Wilma. No, magsiling abi si Tita Wilma nga una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Do hindi man na Pasko man. Butang ni bala do full of energy kay ti Pasko subong liwat. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Ate Mary, good ang Christmas. Kaya naga-smile ka. Thank you, Gid. Congratulations. Thank you. Okay, Merry Christmas. Merry Christmas. Okay. Thank you. Okay. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1! Okay, Silimat, congratulations kay Mary Connie Sitar sang Opheliaville, Barangay Rizal sa Silay. Again, congratulations, ma'am. Ang imo sini 500 pesos nga cash maklaim mo sa isa ka remittance center, ma-send lang na sila message nga pwede mo maklaim mo 500 pesos nga cash kag hulat ka sa text man kung sino ang ngalan sang sender nga isulat mo sa ila sini nga sa ila claims tab, no? Kag ipadala na sang remittance center ang imo sini nga reference code. Congratulations, Merry Christmas to you and to your family. Alas 2:51 na Action Radio Philippine Standard Time. Ay ho. Antes man ko maghatag horoscope. Happy birthday anay sa mga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw. Di syempre kay Jesus, happy birthday ba pa mo ka na. Di ba pa salamat kita. And happy birthday kay Inday Christine Gonzalez Liper. Tintin, Merry Christmas and happy birthday to you. Halin man sa bugos nga pamilya, halin kay mama mo, kay papa mo, kay sa amon man. Happy birthday sa imo. Stay healthy, stay safe always, and stay pretty pa mo ka na bala. Kaghalin man sa mga upod mo sa supermarket sa Robinsons, no? Happy birthday sa imo din.
Sa iban paginaton nga mga kauturan dira nga nagasaulog sa ila birthday karon nga adlaw, happy birthday kay sa mga naga-celebrate man sa ila wedding anniversary ay kay Tito Tan kag kay Mami Toys no dira sa may barangay Kabugwason. Happy anniversary man sa inyo. Okay, ma-horoscope na si Tito Wilma. Ito yung horoscope sa karon nga adlaw sa Pasko, Disyembre 25 tuig 2021 in Daiching Panaligan. Yes, thank you and Merry Christmas man sa imo. Kag Tuto Rio Ligaspe. Unahon anay naton dito Wilma ang zodiac sign nga Capricorn. Sa mga Capricorn, amo ini sila ang mga natawo Disyembre 22 tubtob Enero 19. Ano ang inyo horoscope para karon nga adlaw? Tun-an, sunod sa inyo horoscope pa, tun-an ninyo ang financial asset sa cash flow, ang dalagan, dahil sa imo dira nga ginauyatan nga kwarta, or sa imo man income, di ka lang waslik sa wala, waslik sa tuo. Hindi, sa financial asset sa cash flow, sa dalagan sina, nag-burp si Tita We. Kalain gulpi, baway ko makondrol. Sorry, Gian. Kinahanglan, tunaan mo na. Kaya nga, gina-monitor ina sang bangko. Kung may ara ikaw, nga mga deposits nga dalago sa bangko. No? Ina man ang basihan sang imo mindset kung may negosyo ikaw. At ang kun mo gid, ang ihibalo. Ang ihibalo sa tagsa katrabaho mo para sa imo man kaayuhan sa uli. Capricorn, 45, 25, 31 kay Justice Ace, ang mga masuwerte mga numero. Pearl White is your lucky color. Ara na, Aquarius. Ang mga Aquarius naman, Enero 20, tugtog Pebrero 18. Ba, Aquarius, tinguhai nga mangin malipayon ikaw, ha? I-try mo gid. Go lang, ha? I-let go ang kun anuman nga ginabatsyag mo, gina-experiensya mo sa karon. Ano man nga mga pagtilaw nga nag-aabot sa kabuhi mo, kinahanglan and be happy. Kung tinguhaon mo ina nga kag mahimo mo, may oportunidad nga mga bukas sa imo. Aquarius, masuwerte mo naman nga mga numero 25, Justice 6, 31 kag 46. Sun yellow is your lucky color. Yes, Pisces. Ang mga Pisces naman, Pebrero 19 to Marso 20. Pisces ang imo generous nature, ang pagkamaalwan mo kay ti imo na naya kinaugali mo na. Amo inang maka-attract sang maayo pagid nga mga oportunidad na. Kung may ara naman kag makabulig sa imo sang husto kung daw dako, yes, i-develop mo pagid ina or i-improve mo pagid ina kag once may mga blessing i-share mo. 35, 25, 12, kag 55 mga masuwerte mga numero. Magenta is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman Marso 21 tubtob Abril 19. Kung ano man ang imo trabaho, palangga. Importante na. Di lang sila matrabaho lang ta for the sake na may sweldo ta. Aries, kinanglan, i-love mo gid siya ang trabaho mo. Kag kung may patience, ikaw dira, may reward nga nagahulat para sa imo. Magpakabakod ka. Magpakabakod ka sa pagtilaw nga nagaabot sa imo kabuhi. Kay nga, tanan malampuwasan mo gid ina. 36, 12, 26, kag 47, mga maswerte nga numero. Amethyst violet is your lucky color. Yes, mga Taurus. Ang mga Taurus naman Abril 20 to Mayo 20. Bisan feel mo against all odds ka. Bada subo-subo na Taurus. Kung sigun ko bihambal na budlayan ko muna. Taurus, bisan feel mo against all odds ka. At the end of the day, daog ka man gihapon. Na maging successful ikaw. May blessing nga mag-abot sa imo. 35, 28, Jesse Shati kag 22, mga maswerte mo nga numero. Mango orange is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Wow. Madasig ang mga pagbago sa kabuhi mo nga makaparealize sa imo kung daw ano ikaw ka-bless nga klase sang tao. Be thankful sa imo kabuhi, Gemini, especially sa karon nga adlaw sing Pasko. Inasuno ni sa imo horoscope, di nasuno kay Tita Wilma, na maswerte mo naman nga mga numero 14, 42, 23, kag 36. Lavender is your lucky color. Yes, Cancer,
Ang mga cancer naman Hulyo or Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Cancer, sobra-sobra na mga imo nga pagkamahuyaon. Hindi bala ka mahuyaon man kasubong babaan na. Kay kalain gali kung tama sa imo ka mahuluyaon. Natahapan sila mag-approach sa imo, abi nila suplada or suplado ikaw. So go out of your shell. Ha? Go out of your shell, explore, and be happy. I-overcome mo gid ina para maangkon mo ang kaayuhan sa tag sa kabagay nga imo ginahimo. Cancer, ay 43-37 Justice si Ace Cag, 44, electric blue is your lucky color. Ha? Dali gid lang. Alas 2:57 na, updianay ninyo si Tita Wilma para sa atong sini Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Orasyo Imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tawo nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa among pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi, kag nagahari, sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga Iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Kag ang aton anay orasyo or ang aton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us,
we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, so salamat gid sa pag-upod no sa pagpangamuyo ni Tita Wilma, ilabi na gid iya sa karon nga adlaw sang Pasko. Okay? So hindi gid kay tapuson ko gid ini siya na kay karon akigan nyo ko adlaw pa sang Pasko, hindi ko gustong akigan ninyo kani tinguhaon ko gid anay na and the virtual pinda ba. Oh, you're now pretty, hindi, no? Ara sila sa Buena Park, na Maskwa, Tita We, sa bata ko. Kami ni Kumari Inding. Stay safe lang. Stay safe lang kamo direkta ng kay salamat. At Tia Kim Eriman, yes, good afternoon man sa imo and Merry Christmas. Ma'am Lani Heromiano, Merry Christmas man. Action Radio Bacolod ko, no, Merry Christmas. Tawi watching from Hibuan, Tapascapi, salamat. Ma'am Marilyn Diaz, salamat ka, good afternoon man. Pasiling ni Sir Lester Roy Benitez, congrats ko no sana all sa winner. Okay, dali lang bala kay nga tong sining horoscope. Dali lang kid. Leo na ta. Sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22, sa mga Leo kinahanglan tun-an mo man, ang tanan. Kag kung tun-an mo, maka-learn gid ikaw. Kag syempre, kung magkatuon ikaw, tinguhaan mo ina. Kung napilitan ka lang sa kung ano man nga bagay, ipaiway mo inaanay. No? Kung kaisa, may ara man, nga nag-abot sa iton kabuhi, nga may nagapanuktok nga kahigayunan, gali ina oportunidad nga makabulig sa aton. Hindi ka magsala sa pagdesisyon, sina Leo. Maswati mo nga mga numero 26, 42, 50, kag 12, Emerald Green is your lucky color. Ang mga Virgo naman, yes, Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, anong nagagamo sa imo kaugalingon? Anong nagagamo sa paminsaron mo kag balityagon mo, Virgo? Kung may nagagamo dira, konsulta ikaw sa mas naka-intsyende sa sina nga bagay. Tawo nga masaligan mo. Okay? No? Hindi mo man pag idalok sa balityagon mo, Virgo, ang kung ano man ang makapahalipay sa imo. Maswati mo nga mga numero 36, 22, 45, kag 13. Vanilla Brown is your lucky color. Yes, Libra. Ang mga Libra City, Ambre 24, tubtob Oktobre 23. Abaw. Kung may negosyo ka, ano kaya, very resourceful ikaw, kag dayawon gid ikaw sang imo mga kliyente. Pero may ara kagid kliyente or customer nga dapat halungan mo, na nga kinahanglan maghalong gid ikaw sa iya. Na ang ginahulat mo madelay karon nga adlaw sang Pasko, gani duga nga pasensya para sa imo or sa inyo Libra. 32, 20, 12 kag 45, Scarlet Red is your lucky color. Scorpio, ang mga Scorpio naman Oktobre 23, tubtob Nobyembre 22. Wow. Dumaayad-ayad, kung siling sa aton mga, dumaayad-ayad tanaran sa mga Scorpio. Kay nga, may ara iya kahigayunan nga, Tita Wilma, mangin, maayo ang dalagan sang imo palangabuhian. Ano man ina trabaho mo man, or ano man may negosyo man ikaw, kay nga, tungod sang imo pagkapositibo nga tawo, di buena son gid ikaw. Magauswag ka. 26, 30, 50, kag 15. Your lucky color is tangerine. Mga Sagittarius, among ining mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Ang unod sang bulsa mo, hindi kay nag-wish ka mo, na nag-wish ka Sagittarius, di ba? Ang wish mo nga makaangkon ikaw sang steady estable nga cash flow sa bulsa mo, maangkon mo ina. Maangkon mo ina kung
may nagakaigo man ikaw nga determinasyon kag disiplina sa kaugalingon mo. Maswati mo naman ng mga numero 27, 18, 38 kag 52. Electric blue is your lucky color. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para karon nga adlaw sang Pasko, Sabado, Disyembre 25, tuig 2021. Happy birthday gali anay dira sa may Tres Puentes, no? De Tres Puentes dira sa Silay City, sa Barangay Tres Puentes, kay Choy Rizal. Choy Rizal, happy birthday sa imo. Halin kay Inday Ann Defensor. Choy Rizal, happy birthday sa imo. Miss Jane Candido, Miss Jane Candido, lipats tita we. Sang iya sini ara sila sa may sumag nagaupod Miss Jane Candido, good afternoon. Upod sang iya mother dear man dira mayong hapon. Kay Alma Gonzales Posesyon, mayong hapon man sa imo. Kag salamat. Merry Christmas sa inyo tanan. So, tiyon na sang pagpaalaman ni Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ma'am, may Diana Consolation ba naghingagaw siya? Merry Christmas, Inday Wilma. Wala man ko malipat. But anyway, Merry Christmas sa imo, Mami Dayan. No, dira sa may Isabela. Merry Christmas sa imo, Mami Diana Consolation. Dira man kay Mami Pilar, kag kay Nanay Dayin, kag sa bugos ninyo nga pamilya. Merry Christmas gift. Wala na si Tita Wilma sa panahon gani kita man magapaalam sa itong pagpangalagad sa karon iya nga adlaw sang Pasko. Aton anay Bible verse of the day. Halin sa Luke chapter 2 verse 6 to 7. While they were there, the time came for the baby to be born, and she gave birth to her firstborn, a son. She wrapped him in cloths and placed him in a manger because there was no guest room available for them. Ako maintindihan natin ang pagkatao ni Baby Jesus. Anyway, salamat gid. Salamat gid sa inyo tanan. So stand by na. Happy weekend para sa inyo. Kag Happy Family Day para sa inyo. Buwas nga lang, Happy Sunday. Merry Christmas once again. Mga ka-aksyon, tandaan lang gidiin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting